Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga! Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo! Aksyon Radyo! Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Action Reports, Afternoon Edition. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Reports, Afternoon Edition. Today is a Thursday, Webes kita mga kaaksyon nga presentation, January 19, Enero 19, 2023. Aksyon Radyo! Antes pa man ang tanan, diri kita anay sa ton pila ka mga importante na may tabo mga kaaksyon nga nagluntad subong man nga adlaw, January 20 sa tong 1607. Amo na makakso ng adlaw kung saan na kompleto ang pagtukod sa ginakabig nga pinakadugay na pinakatigulang nga Stone Church sa bilog nga pungsod Pilipinas. Amo na makakso ng San Agustin Church sa Pilipino, panawag din naton Simbahan ng San Agustin. Sa Espanyol, panawag nila Iglesia de San Agustin. Mas kilalaman sa tawag nga Archdiocesan Shrine of Our Lady of Consolation and Century. Sa Spanish, Santuario Arquidiocesano de Nuestra Señora de la Consolación y Correa o kunang Immaculate Conception Parish. Kilala mga kaakson bilang isa ka Roman Catholic nga simbahan sa idalom sang Order of St. Augustine kuno OSA mga kaakson. Kalabanan ti mga OSA priests amo na sila ang naga-manage sang Colegio de San Agustin. Mga OSA priests na sila. Ang La Consolacion naman ti naga-manage na mga OSA sisters o kun OSA nuns. Ini mga kaakson ang nahamtang sa bantog nga Intramuros dito man sa Metro Manila. In 1993, ang San Agustin Church ang isa sa apat ka mga simbahan diri sa pungsod Pilipinas nga gin-construct sa idalom sang Spanish colonial period nga gin-designate bilang isa ka World Heritage Site sa UNESCO sa idalom sang collective title nga Baroque Churches of the Philippines. Inigin pangalanan nga isa ka National Historical Landmark sang gobyerno nasyonal sang 1976. Din exactly namtang ini ang San Agustin Church era mismo sa General Luna Street sa Manila, Metro Manila. Ang struktura sa mga kaaksyon naman ng ikatatlong Agustinian Church nga gintukod sa mismo nga lugar. Ang una, ang San Agustin Church was the first religious structure constructed sa mga Espanyol sa isla sang Luzon. Himo ini sa bambo kag mga nipa bala. And it was completed in 1571 galing kay nasunog sang December 1574 sang ginatuyo balang agawon na ang pagdumala sa Metro Manila sang puwersa ni Limahong. Ang ikaduha nga wooden structure nga gintukod mga kaakson amo ni man ang dra mismo sa Intramuros man. Galing kay sang uli naguba man 1583 bangod sang kalayo kaya may ara bala sang ginsendihan nga kandila sa isa ka haya mga kaakson ni Spanish Governor General Gonzalo Ronquillo de Peñalosa amo tong ginhalinan kung nga nasunog ang amo mismo man nga lugar. Aksyon John Diaz sa Action Reports, Afternoon Edition. Akong inyo alagad sa kahanginan Aksyon John Diaz.
Aksyon John Diaz, balita na patas. Diri kita sa aton mga pangulong dinalan. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Nano bala mga balita nga dapat ninyo bantayan diri man sa aton nga pagpangalaga diri sa aton palatuntunan Action Reports Afternoon Edition. Sa aton naman nga headline number 1 na pagdugok sang mga bakulod noon nga luyag magparehistro sa kanabusan nga semana sang Enero mga kaagson, liwat naman nga ginapaabot sang COMELEC. Human nature, no? Or Filipino nga character nga kung saan o pagani nga digton ng deadline, digton ng last probably range of time nga ginhatag sa ton da ginakalabanan mag dinaguso. Sabi nga mga Pinoy, mahilig kita yabla sa pagutok, no? Mahilig kita sa pagutok, mahilig ka sa ginaguso, abaw. Kaya mo na yun, ginalauman, ginila, nga base kuno by the last quarter or the last week sa bulan sang January, ada pa naman dinaguso ang kalabanan. Ilabi na may mga plano, bala magparehistro. Talaga may plano ka mo, tempranuhon pa. Kaya para hindi ka mo bala magpagutok. Sa iban pa nga mga balita lokal, magakuha makita karon sang update sa nagluntad nga encounter dito sa Southern Negros. Actually, ang report sa Diri Macacson, it was not only a one time encounter. Duha gali na kasunod-sunod nga encounter. Ang una sang tulutimpano mga around 11 a.m. digto man gyapon sa mga lugar, and then ang ikaduha amo na sang ulo hapon na mga kaakson nga nagluntad ang enkwentro dra sa nabukid nga porson sa Banwa sang Kawayan or boundary na sang Sipalay basta dra sa Southern Negros. And in Southern Negros is actually sakop na sang 302nd Infantry Brigade sa idalom na ni sang pagpangalagad ni Brigadier General, Army Brigadier General nga Peña, no? Di ginatry natin contact with Sir Peña base may mga latest na nga update regarding sa ledre na tipon ng impormasyon. May angot mismo sa nagluntad mga enkwentro sa Southern Negros. Sa iban pa nga mga balita lokal mga kaakson, balita man naton gikan naman sa ton nga mga kapulisan diri sa syudad sang Bacolod. Subong hapon ginpadigay na ang pre-deployment sa mga kapulisan nga mo ni mga kaakson mga bantay diri sa Dakbanwa sang Bacolod. Ilabi na nga buwas nga adlaw January 20 magasugod na ang Bacalaudiat Festival. Amo sinima banata nga Konghei Fatsoy. And makita man naton sa pila ka mga lugar mga kaakson, labi na ang may mga Chinese bala culture nagasunod sa mga tradisyon sa China tungkol sa mga Chinese individual, bisan pa Filipino-Chinese community nagasugod na mga kaakson ng Dragon Dance ang chamber daw today. So mamagurong amity, nagamat-amat naman na sila kay kalabanan nagabisita na mga kaakson sa pila ka mga establishment, and then maara na sila masaot bala ng ilang dragon o kung sino man dala mga performers mga kaakson. Iya part na iya sa ginatawag naton bilang ang ginatawag naton nga tradisyon, no? Kultura, tradisyon, or even norms, no? It's part of the norms of Filipinos or Chinese Filipino community. Dugay, check man naton, may flash report ng aton nga patrol but still ongoing pa ang progress ni mga kaakson. Balikan naton karon sa Aksyon Zil Minardo regarding sa sini mismo nga balita. Kag mga kaakson, i-check naman karon sa aksyon na VJ Apasible kay ang binalbagan LGU nagklaro nga wala sang mando nga may bayad dra ang pagsulod bala sa Hermit Mountain sa Biao, no? Matapos nga may pila ka mga report nga may nagapanokot kuno turista. Iba nag-take advantage ganyan no, labi na ko nagadinaguso dira mga tao kay tikatahom na kuno sang Biao Kaya ang Baldering Committee Committee on Environment nagpasalig nga usisaon ang issue. Wala ko sinyo ang tatanyo na kaysa total madulaan gigimod kabilugan ng trabaho kung magtinuntong mga tao nga dira. Pwera lang sa iban nga maayong ginaobra. Mas maayo nagresubong nagadamo din ang kakadto para at least mabuhi-buhi ang ekonomiya. Kung laktan nyo na karon di amo, mga tinunto na ginamatudtuod. Aksyon John Diaz, balita na patas. Sa ato naman nga mabalita nasyonal, oy Senator Tulfo nagaduda nga liwat nga ginabaligya ang mga nakumpiskal nga gatong sang customs. Ay nang bala ni Tulpong taga custom nga damol ka mo guya. Kay
ano to ba ni laging kumpiskar to lang pasalubong nga sibuyas? Tutuod gid man mga damol guya. Hindi nyo ganito makumpiskar ang pila ka magkontrabando nga nagasinulod diri sa Pilipinas. Ining sibuyas nga ahaw-ahaw pila lang gid kabilog kumpiskaron nyo gid. Ining pila ka personal na sa custom to gid man ning hambal Tulfo. Mga damol gid man kamo guya. Ay naging sa iban, ang mga duludagko tulad pang kumpiskaran nyo. Mga kon mo mga importation nga iban nga nagasinulod diri sa Pilipinas. Mga salakyan gani na blang kung kaisa hindi marehistro gulpi nagasinulod. Ang illegal nga droga nga inapadala sa iban na mga kargo, hindi nyo gani mga tipon, ining sibuyas nga. Ako pila ning presyo yun sini. Kag subong pang problema at sibuyas, mo ni pang kuwaon nyo kag pang kumpiskaron. DTI magapagwas ang bagong listahan sa mga suggested retail price. Kag sugar producers nagasuporta sa plano nga pag-import sang tubtob ka 250,000 tinudada o kon metric ton sang refined sugar. Aksyon John Diaz sa Action Reports Afternoon Edition. Mayong hapon Luzon, Visayas, kag Mindanao. Welcome na welcome diri sa ating pagpangadaga dining Action Reports Afternoon Edition. Webes kita nga presentation today is January 19, 2023. Subang hapon liwat na makita mga dulong sa inyo sa pinakamabago, madalag ko mga balita nga natipon sa ato naman mga Action Unit Reporters at ang Action Correspondents. Handang-handa na nga magdulong sa inyo sa mga bulo-balita. Sa kinanda na kong inyo alagad sa kanginan, Action John Diaz, tub-tub kita, lasais ang takna, subong nga gabi. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Action Reports Afternoon Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:52 na. May mga mensahe bala kamo nga luyag ninyo ipadala. Ipadala lang sa tunaman niya text hotline 0963-750-874. O kung hindi ka rin sa tunaman niya live streaming, bukas na naton live streaming mga ka-action. I-search lang www.facebook.com.ph/Action Radio Bacolod. Amon pagabasao ng inyong mga mensahe sa diligid lamang madugay. Action Reports Afternoon Edition. Magabalik kita mga ka-action sa atong pagbalik. Suguran tanang pagplasa sa mga balita diri sa Action Reports Afternoon Edition. Standby. Numero 1 nga epektibo, madugay na nga napamatudan, the original Goy Herbal Capsule, panaming sa balatian. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa diwata. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat na kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan Boss sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos nga mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos ang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radio Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. At sa mga nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag ang mga bulong ng vitamins sa mga bata.
bata man ang damo di kay salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sininga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So, una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission. Kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mayong aga kag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailong. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagpasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amon. Amo lang yan sila. Regarding sa Aksyon Radio Bacolod, pasalamat din sa TM nga ginatag sa amon hatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga salamat nito nga patigayon ng mga activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat gid sa Aksyon Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta Sa Coffee Mix ka na sa matag adlaw nga tanan. Ang live exam Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Action Reports, Afternoon Edition. Ay, kumusta na naman? Kumusta darang aton maukod matag paramati atong mga suki sa kaanginan? Sa 61 ka mga kabarangayan diri sa Lacbano sa Bacolod, sa 31 ka mga bano kaagsurat sa probinsya sa Negros Occidental. Kamusta ka madrama kaagsun? Kamusta man sitwasyon sa tag sa mga lugar sa liman nga mga tinion? Ang iba naton nga mga kaagsun nagapaunay-unay na sigurado basta mo sa nga may oras. Labi na diri sa Bacolod City do mga alas 3 kay napasado ay nag-ulan balaya pero do kadasig lang man masiguro bala pabulubog na lang gid sa aton nga kalangitan. Sige mga kaagsun na i-check nato na nga ito naman nga patrol para hindi na kita maguyang pasang panahon. Kamustaon nato ng paglibot-libot sang patrol and of course mga ka-aksyon ng pre-deployment sa mga kapulisan diri sa Bacolod City sa ginpadagaan kay ina mismo sa may Bacolod City Police Office para naman sa preparasyon sa Bacolod Festival 2023 nga magasugod naman buwas nga adlaw. Action Reports, Afternoon Edition. Naton sa patrol si Aksyon Zil Minardo. Aksyon Zil, maayong hapon. Action dyan, maulan niya ang hapon sa atin na panangan. Good afternoon. Good afternoon, maulan niya hapon, action dyan. Nagulan na gid man.
Oo, nagulan, nagid siya. Nagtulog-tulog siya na subong daw, naman siya sa dyan. So, nagtakaw-takaw naman ang ulan. Diya sa may syudad sa Bacolod. Pagati, subong daw kadamo, gid sang tao, no? Ang mga areas diri. Diti, galaga na diri sa may Upper East, so, aton diri kamustakon man action dyan. So, kay gawin kami sinay sa Upper East, medyo matraffic-traffic. Kaya kung na-heavy ang traffic, subong hapon sinakon dyan, no? Ari sa may nga dalan, no? Mabini Street, ay kami subong hapon. No, kaya dito kagina, may mga kiosko na to action dyan. No, sa may Upper East, no, kaya dira na ibutang agati sa hapon na ni pre-deployment man sang kapulisan. Nandira mga pulis katapos, nandira sang Bureau of Fire Protection, ang mga Philippine Army, mga araman action dyan. Agati, mga iban pa sila nga mga units, mga diri nga ginapang-deploy para sa may Bacalao Diat Festival, which is daw 509 tanan ka personnel sinaction dyan, no? Aring mag-check diri sa security para sa paghahiwaton na siniya ng Bacalao Diat Festival. Kapabay pa pariyo balan sa Mascara Festival man action dyan nga malinong ako na matawhay sila di malinong natawhay lang ang pagkasaulog sinik kagati masadya lang action dyan na wala sang mga gamong o kon na mga insidente nga ma-record sinisang mga kapulisan. Area naman daan sang police station 4 naman no, ni Police Major Richie Gohe naman diri action dyan. Tara nga, naka-station 4. Agaling kay Timera, Mangguro from BCP o Action Zil? Correct action dyan, damo, no? Pag ang iban man nag-augment, iban gani halin pa ni action dyan, no? Nga nagintong deployed. Pero taga BCP ang gyapon, halin pa sa ati-atihan, no? Sa mga kalibo, diretsyo naman diliwata. Kailan kay ti, na ni sila, idang ginahan, action dyan, mga baguhan silang iban, nga mag-augment address sa ginatawag deployment ni isang Bacalao Diat Festival action dyan. Sino to ara kay Action Zil sa pre-deployment? Sinong ara to kay na? Kasi ang nagpanguna gito rin sa Sepolines, action dyan. Mga ara sa Bureau of Fire Protection ng Philippine Army, ang mga intel man action dyan, no? Ang nasa BCPO diri ang mga station commanders man sang pulo ka station diri sa may syudad sang Bacolod. Kag ang iban pa sini sa EOD action dyan. Okay. Kasi sa EOD ni sila ni ang bulig diri chukyar, no, sang safety sang syudad sang Bacolod para sigwas opening na 20. No, kagat isubong nagamatamat naman na preparar dre, no, ang sa may Upper East naman yang bahin as ni action dyan. No, kay apisa medyo maulan-ulanan ginigo. Hopefully starting tomorrow sa Sunday hindi magulan kay para lang mga negosyo, kung mga negosyante nga nakaplastar, nakabawi-bawi man gid kay mo na problema doon gid ang lugar kay titigto sa East Mong, no, ang venue ay ban binaana Dris Lacson eh. Yes. Correct action dyan, no? Kagati kagina daw, hindi mo walang pakpalandaan ang chimpo weather gito. Hindi na daw tag-stay ba lang init? Pagka dugay-dugay daw, mga galong-galong, mga tupa na tayo ng ulan. Dahil subungo daw, tudo-tudo na sang pataka ulan. Ulan na ginaya? Ulan na ginaguro? Ulan na ganyan, hindi na natulik ni. Hindi nga gawang iba niya nagamot. Para kayo hindi mo expect karon nga grabe ginang init siya katama. No? Hindi ito ka namin, manabis ang timpos ang tulo temprano. Ba siguro action sila nagkulo kanta ka naman kuro kayo na ay. Wala akong nakakanta. Sana Wala kapag wala kakanta. wala ka nagkakanta. Di base si ninyo ang naka-karaoke kagina, wala man? Wala man. Way man ko, no? Sana Ga sa ligbat ba? Way man? Pag aming haming, yati naman na ito na yun, no? Diba siya mo to, nagsuyop? Ari ka na yung kakirinaon, guro. May lang kang doon. May lang kalkaon nila. Di ka mo nga dalan sa mga di nga dalan, action ninyo. Pakadula na ni Upper East na ni Burgos na yun. Galo? Sa din Galo or ano? Galo, Lopez na. Okay. Para kalusot, nagit ka mo galida sa shortcut, dra?
O action dyan, basta maglibot-libot na nga na din, hindi ka sa ulado. Dalan Hindi dapat nason sa ulahon, mag-inaction zeal kay para bla matik kao. Anyway, Yan, kay tigado ka pagkabalo naton, blado may nakapangtukod na gali isang mga entablado dra sa may Mega World eh. May mga stage na gali na pang butang. Correct action dyan, no? That's why i-check na dere, kay lapit na lang kami, ha? Ang area dere, no? Kay gawin mga Pasko na din mga baligyan mo itong mga kalanaan, din marami ang kalabanan, mga ginaplastar dere sa may Upper East, no? So, dere medyo matraffic din, pero may, may traffic enforcer man, mga naga-control, sinisang lakat ka traffic caution dyan, no? Kaya, ang diri nga area so do na andala lang gini nang labyan kagati lapad diri ang dalan na diyan mo no so do mas convenient pala para sa aton mga tuturan na maglabay diri sa may Upper East niya nga dalan action dyan. Hello, amo na kaya reklamo kay abla action dyan kay compare mo ang pag-organize ng traffic enforcer sa traffic light medyo malawig-lawigin man sini ang amo laton mo kung traffic enforcer wala kang palabay na sa mga salakyan. Kasi may tag 60 seconds na malaksyon dyan. Kabalo ka action zeal, kung traffic light siya system generated mong, that's the term, no? Technical term for it. Nga bala doon na automatic, na auto gyud linya ni zeal ay ara pa sa? Nong hen na atod. Sige. Anyway, action zeal kay kabalo ka kon mga amo sila kon traffic lights abi. Ang ginagamit na is panawag na naton system generated. Kung magara na sa sistema nga daan niya, nga mo gini ka mga kalawigon, amo ning segundos, compared mo naman nga kung traffic enforcer, rational being na nga, bot sila ngon iya na yang instinct, iya na yang intellect o kung abi ka alam kung kinanglanon bla nga ipa-penetrate na nga mo sini nga ruta nga mga salakyan o kung hindi pa. Do mo na ba may difference gini action zeal ting sa traffic lights as is. Kung ano nakabutang, daan mo ginaya. Hindi na mag-adjust kung ano kadamos lakyan sa isa karuta mong. Pero mga traffic enforcer, kay isa ka-adjust lang. Kung makita, binigla nga doon kadamo-damo giniyaw. Sa piyak daw, ligwa pa, bebe, pasudlan ta namin. Doon mo na siyang kakatabo eh. O, correct action dyan, no? Wala na, maintindihan tanatanan. Hindi kay para wala kay damo kin man nagamuno mong kun nga kuno kis mas mayo kuno kun depende guro action zero sa sitwasyon no? Depende sa sitwasyon. Okay, kung kisa, tingala, kung man traffic, may traffic enforcer, wala mo na traffic dyan. Then, kung kisa, sa mga post, kung mga reklamo, sa mga drivers, ni action dyan, subungan nyo, nagamatamat na, nga salakyan, dri, gutok, action dyan, dri, pasulod na niya, sa may Upper East na niya area, action dyan, So, aray na. Basta mo sining oras, action zeal, rush hour, ganiya? Mga mataka na bilas 4-5 alas 6. Aba, pwerte ginandang traffic sa Lapisay na. Oo, Drio, laba na ang pila sa mga salakyan. So, masalamat na lang tagani kay may organized direction dyan. Sa nga lakat sa nga trapiko. Kay gasulay laman sila, nagakalo lang. No, ang iban sinikis abra daw hindi ka pa makapreparar ikaw nga traffic enforcer tagatagiti ang ulan tapos init tagatagiti ang init paktan pagkadugay ga ulan no so pasalamatan na naton no ang mga traffic enforcers ni kaya ang ilang obstruction diyan hindi man hapos gani man dapat aldra ilabi si tatay ra gani sa may doon sa may lupet malayaksyon diyan dugay-dugay na ginayas Cordero. Oo, alin sa aga. Basta sa hapon ba, sige lang sa saot na, no? Kung sa nakasang traffic ko. Perte na yan. Delivery action dyan, no? Anagin, palangga, igado yung obra sa action dyan, no? Para minihi. So, siya yung pinakadugay niya traffic enforcer mo. I think, I don't know kung saan pinakadugay or base siyang pinakatigulang. Amo na gurong pinakatigulang. Amo na gurong fact dira pero kung magsiling gurong nga pinakadugay, that's an opinion. Kaya hindi pa natin masiling eh. Wala ka kabalo kung siya man pinakadugay, no? Pero action zeal, anyway, may isa ko na concern both siling gina-allow na ganing pagsulod sa mga tricycle kung mag-shortcut dala sa Mega World. Sa reaction dyan, mag-shortcut. Wala mo kumensitaan nga may naglabay dira. Amo na nagligad action dyan sa kaya may gindakop na da. Okay. No, mga tricycle, kaya hindi gyapon pwede. Dapat ako, dalang ginila action dyan. Okay, so ang motorsiklo ya pwede kalusot, single nga motor. Motorsiklo, yes, correct action dyan. Okay. Kasi
Kiprite diri sa buong mag-uwi ka ng NGC, no? Kiprite kay may mga sound system na direction dyan, no? Nga nakatukod diri sa may, aton na sining, diri, ayun, no? Sa may Upper East. Nari ko makita nato, manaog ko na para masitaan sa yun. Oy, kaulan Zil, pagpaano. Anyway, ano naman ako narakasulot pa to, okay lang, di na magpaulan. Kay ang bot siling ko na Zil, ang dalan nga supposedly ang nalagyan sa masalakyan na dito sa Lopisahay na pasulod diri sa Circumferential Road, temporarily closed na anay kay dragaligin butang ini mga kiosko kagang tablado. Correct, action dyan. Pero ano siya Japon, action dyan, hindi man siya silinga one way. Ah. No, kaya may nagpakadto man sa Japon. Pero ang piyak lang silinga lane, Upper East diri, ang naging close. So kaya sa kuwara, ang mukaplastar, kag ang ila silinga da grandstand, action dyan. No, so, ang na, kaplastar na may mga Chinese ball na gani, ako makita natin diri, no, sa may ila silinga ginhamtangan, action dyan. No, so, sa nga makdo, na may mga kiosko sa Japon, kag diri sa may condominium ni Brother Petoction dyan, magpapadayon pangila sa nga pag construct man sa mga construction dyan. So, kaya gagaman sila kay Tisubong, sa sila mapaktan nila, sa gabi karon padayon tani ang pag-ulan-ulan action dyan. Gani. No, so far, kabay pa, no nga magamayo ang tiyempo sini sa pag-tugod, buwak sini sa nga Bacolao hasta sa Domingo nga adlaw man action dyan. Bot silingon action Zil, ang natabo sinadagali, ang alagyan supposedly sa masalakyan naman, halin diri sa conferential pagkatulopis sa gintunga anay sa duwa ka ruta. No? Tungaon na nila. Yes, action dyan. So, so bot silingon po, di kay Jagyapon kalabay, no? Kay basibla iban mambal nga ma-divert ta kay kuno close hindi. One way. Magyan Gyapon. Yes, magyan sa Gyapon action dyan. Sige. Halo nga kay gaulan action Zil, imo nga dila hindi gid pagbabae nga mabasa. Sana Naputos na niya. Naputos na, porte, no? Mayo ka magaling kay ginaputos mo ng dila, no? Sana Importante yan na ginabasa. Si... Ating kapay action dyan. Amala siya ninyo, ha? Mas mabasa lang yaw. Dilaw. Sana. Sige, along ka mo, along, ha? Yes, Section Jan, observation report kagikan sa patrolin ni Section Zil Minardo una sa balita ng Section sa Bacolod, Aksyon, Radio. Afternoon edition. Salamat gid sa report ni Aksyon ni Zil Minardo sa Batoro po dala kay Aksyon ninyo Bugina. Sige, maulano ng panyempo ay pakasugod ang pagkalaod dato hopefully kung mag-ulan magidsubong tani buwas bla hindi na makaaksyon tub Domingo para manegosyante nga nakaplastad dara sa may NGC subong man sa may Mega World makabawi-bawi man sang binta labi na kung may mga renta sila ginabayaran abaw dako gid nga problema no. Aksyon Radio Province Standard Time na 5:13 na. May koneksyon na Mahiko Acolon sa manubo nga immunity. Isa sa manason kung nga prone sa maramong nga balatian ng tao bangod man sa Mahiko Acolon. Aksyon Radio number 1. Thank you for spreading the news and it reaches out to anywhere in the world. Even here in the US. Balansi kag patas nga balita kag komentaryo kay amo ini ang pundasyon sa pagsalig sang publiko. Tuloy. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. Kaya Action Radio for me, hindi ko yan nag-gain ang confidence, hindi ko nag-gain ang respect. Gina-consider ko ni nga station bilang amo ang nagbulig kag nag-imo sa akon bilang isa to full-time na media practitioner. Isa sa mga broadcast industry nga na tun-an namon diri ang paghatag sa educations, information and mga entertainment, mga kalingawan man para sa mga tagpulakati sa Action Radio Bacolod. Action
Radio is really a family for me. I'm Action Artay Kupong na Ako si Rex Cantong sa Aksyon Radio Bacolod. This is Action Wilma Tupina Sugaton. and this is our 53rd anniversary story. Ngalan. Tata Tiding. Tapos ingat, ano may nabatian ka mo naglupok? Nalupok. Pila ka lupok na ma'am? Namatatlo ako Leader! Uy! Medic! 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 Leader! Uy! Medic! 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 Bangod sang nagluntan nga kudita sa What is the frequency of DYEZ Action Radio Bacolod? 684 has been part of the Negrenses and Bacolod Norms. It has been there. From the moment they opened the radio, which means signing in early in the morning until the station closes, the signing off in the evening. From the city of Bacolod, the commercial and political hub in Negros Occidental, DYEZ, Action Radio Bacolod, traces its roots to the city of La Carlota, where it first started its operations from the administrative building of the then Elizalde-owned Central Azocarera de La Carlota in the 1960s. This small community radio station, originally having the call sign of DYEN, hosted some of the pioneer broadcasters in the province until the declaration of martial law, when it was closed down. By 1980s, DYEZ shifted its programming to full-time news and public affairs. First, ang na-encounter na mga problem sa relationship, wala man problema between sa mga empleyado dire. Pag-gather sa informations daily, muna siguro main problem namon in how to deliver, to entertain sang mga listening public, mga listeners, kung paano ina i-deliver kag matagan sang kasulbaran man In the national arena, Aksyon Radio Bacolod received various recognition in the kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas or KBP, receiving the most coveted Dove Trophy as the best provincial AM radio station in 2017. The station and its personnel were also recognized in the annual Gandingan Awards of the University of the Philippines Diliman in 2020. Furthermore, several news personnel of Aksyon Radio Bacolod received appreciation for their meritorious performance in the annual Globe Media Excellence Awards or GMEA. Majority of the news and public affairs program of the station were also recognized locally in the annual Tingog kag Handurawan Awards by the KBP Negros Occidental Chapter. Modesty aside, for 3 consecutive years, Aksyon Radio Bacolod's personnel were awarded as Icon of Radio in Negros, namely Aksyon Boy Duran, Aksyon Fred Salanga, and Aksyon Eddie de la Fuente. Aksyon Radio Bacolod was also named as AM Radio Station of the Year by the University of St. La Salle, Bacolod. Action Radio Bacolod is committed, no? Because nagapati kami na ang broadcasting is a lifetime process. Sige ba kami learn every day kung paano kami makadeliver din sa gusto, hindi lamang sa balita, kundi ilang real public service nga mong mahatag sa among mga kapatid. And above all, yan ang Radio Bacolod, ang among commitment, hindi lamang sa news, hindi lamang sa public affairs program. As head of the Operation Tulong Task Force, madamo kita sa nabuligan nga nagakinahanglan sa financial support, mga naga-hospital, nga way sa inyong bayad, paagiman sa bulig sa among mga listeners. Nabuligan nato ina sa mga medical mission kag other programs sa idanon sang Operation Tulong Task Force. Damo kagin ma-learn sa miska sa ano nga butang, no? Miska sa imo nga physical, emotional, nangin sa mentally mo nga panghuna-una, naghatagid sang kinaalam ang Aksyon Radio. Kag amo man mabinuligon gid sila kay kadamo gid sang mga
ginhatag nila sa amon nga mga pagpakamaayo no nga halin sa Ginoo. Sa nagapasalamat kami sa Ginoo nga gingamit gid ang Action Radio sa amon nga kabuhi. Happy 53rd anniversary sa Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio. Action Radio Bacolod has always been a part of every Negrense and Bacolodnon's life ever since its foundation and up to this very day. Trust that we will continue this journey with you and your family from sign on to sign off. Number 1. Thank you for spreading the news and it reaches out to anywhere in the world, even here in the US. Balansi kag patas nga balita kag komentaryo kay amo ini ang pundasyon sa pagsalig sang publiko. Tuloy-tuloy. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Afternoon Edition. Ang mga selula mga kaakson sa aton utok ginaatake sang ginatawag nga beta amyloid plaques. Ini nga mga plaques gapahinay sang reports afternoon edition. Good afternoon dira anay ho kay Ma'am Ana Sinoro maayong hapon. Kag sa mga personnel kuno sa Action Radio, nagatamyaw gid si Ma'am Ana Sinoro maulanon nga hapon. Ma'am, si Sir Jojo de los Santos is also monitoring diriman sa aton nga pagpangalagad. Si amigo ko Jomar Flores bala nag-monitor man ga chat di sa ho ginabasa ko ya chat kay na perte karon traffic sa Lizari Street pakadto Takuling. Amo gina problema bala kay mabatsagan mo ginang traffic ilabi na kon may ara kay mo traktarak. Amo gina basta ga-improve ka bala sir? Ga biyahe ka ga sakay kay mo traktarak. About sing mag-experience ka ginas ng traffic mong no. Pero namin ako papauli magkaron may ara ka karon preparado bala. No sa imo nga hulas. Action Radio Province Standard Time na 5:24 na mga kaakson. Action Reports Afternoon Edition. Sini nga matanion makuha kita update sa Philippine Army is always giving us information regarding sa ilang mga accomplishment. But this time bikamusahon naton ang enkwentro nga nagluntad sa Southern Negros. Joining us sa aton nga pagpangalagad is Brigadier General Leonardo Peña, no, ang commanding officer sang 302nd Infantry Brigade. Sir, good afternoon. Section John Diaz, Action Radio, sir. Good afternoon, Action Jan, at magandang hapon din sa iyo mga tagapakinig. Yes, sir. Thank you so much po sa time na binigay nyo dito sa Action Radio. Sir, ano po yung pinaka-latest na update? Ito po pala, sir, ay hindi lamang po isang encounter. Yung pagkakaalam namin, dalawang separado encounter po pala ito nangyari doon sa Southern Negros, sir?
Hello, sir? Sir, pasensya na po, no? Medyo choppy po kami. Sir, hello po. Ulitin po, sir, no? Ano po yung latest update natin, sir, sa encounter po? Ang latest doon sa clearing operation natin, narinig mo ako? Yes po, sir. Yes po, sir. Okay. Doon sa clearing operation natin, merong na-recover yung mga bata na gamit ng withdrawing CTG. But pinag-iinalaan na merong improvised explosive device dahil merong mga wires na nakita, kaya pinapaklir lang muna natin sa aming explosive ordnance unit. Oo. Sir, ano po ba exact na lugar po ng encounter po, sir? Yung isa ay sa Sitio Malipayo ng Barangay San Jose, ng Sipalay. Okay. At yung isa naman na yung nauna ay doon sa may Barangay Kalimandaan ng Kawayan. Okay. Sir, ito pong naka-encounter po ng Philippine Army. Isang grupo lang po ba ito, sir, o separado silang unit? Isang grupo lang ito under ng Southwest Front. Okay. Paano po natin, sir, naman natunton itong lugar po na pinagtataguan nila at paano nangyari itong encounter po? May mga reports na binigay sa amin ng mga concerned citizens dahil nagagalit na sila sa mga extortion activities na ginagawa nitong mga communist terrorist group. And then dun po sa encounter, gaano po katagal po, sir, itong bakbakan po na nangyari? Yung nauna, sandali lang yon, 5 minutes. Then yung sumunod ay umabot ng almost 15 to 20 minutes na enkwentro. Marami po ba sila, sir? Doon sa una, mga 5 lang ang estimated. Then nung nag-pursue yung ating tropa, na harang ng ating blocking force, mga around 20 yung na-estimate nila na na-engage nila doon sa pangalawang encounter. Okay. Marami-rami rin po pala, no? 5 and 20 po. Pero sir, kamusta po? Meron po bang mga injured? May mga body count po ba na na-recover doon po sa lugar po? Sa ngayon, wala pang nare-report yung tropa na nag-clearing operation kasi medyo masukal yung lugar. Kaya dahan-dahan din sila dahil nga tulad ngayon, may development lang na may nakita sila na naiwang kagamitan at merong isang lugar na merong wires. So, nag-expect ang tropa na baka merong improvised explosive device. So, kailangan muna natin ng mga expert on the explosives. Okay. May report daw po, sir, na may sugatan po sa Army. Confirm po ba ito, sir? Confirmed, isang sundalo natin ang nasugatan at inasikaso na siya doon sa ating Biscom Hospital. Actually, inoperahan siya kanina at stable naman yung bata. Okay. Anyway po, yung pangalan po niya, pwede po bang masabi po natin ito, sir? Or for now, hiningin po na nila yung privacy po? Pwede lang, pero yung apelyido na lang, PFC Rojas. Si PFC Rojas, ito po yung 25 years old, sir, no? So, kung siya, batang sundalo dahil private first class, but buo ang loob ng bata at sabi nga niya, kayang-kaya niya yung tama sa kanya. Okay. Gabi po yung persistence po niya, sir, no? Dito po sa pagserbisyo po. Anyway, sir, kahapon po, meron pong nag-evacuate. Ano po ba ito, sir? Part po ito ng preventive measures upang hindi na po maapektuhan itong mga residente dun sa lugar o para makontrol po ninyo yung area po? Actually, nag-initiate ang pumuluyo doon sa Sitio Malipayon so that maiwasan na madamay sila. Naka-ready naman ang local government unit of Sipalay at kaya nga maganda yung collaboration ng ating local government of Sipalay together with our 15th IB personnel. Katulong na rin yung kanilang MSWD. Okay. Pero sa ngayon po, sir, can we say po na safe na po ba na bumalik sila doon sa area o for the meantime, kasi po, di ba, nagpapatuloy pa itong ating clearing operation, sir? Yes, actually, meron na mga pinababalik dahil nga ang isang concern nila yung kanila mga alagang hayop para ma-asikaso nila. So, yung iba bumabalik na, yung iba lang talagang naghintay lang muna ng until tomorrow siguro
para bago sila makadecide na babalik. Gabi sir, no, hanggang ngayon po patuloy pa rin itong pag-check nyo dun sa area. Ibig sabihin po nito sir, we are still pursuing itong mga tumatakbo at nagre-retreat po ng mga NPA. Yes, no let up yung ating ating effort. Kasi nga, kung maalala mo, di ba, halos ganito rin ang nangyari doon sa may Barangay Carabalan ng Himamaylan. Opo. Ibig sabihin, talagang itong grupo ng Communist Terrorist Group ay hindi mabubuhay kapag hindi lalapit sa may mga communities. At yung communities naman na yon ang ine-exploit nila at pinapahirapan nila sa kanilang mga extortion activities. Dahil sa halip na maghanap buhay sila, yung pagkain nila at pera nila ay doon nila inaasa sa mga taong naghihirap doon. Sir, doon po sa encounter site, may malapit po ba doon sir na detachment po ang Army? Wala tayong malapit na detachment doon dahil isa yon sa mga pilit nila dahil nga umiikot yung ating mga tropa. Ito yung isa sa mga recovery areas nila na kumbaga parang dahil patago-tago sila, patakbo-takbo sila. So, akala nila hindi papasukin yung lugar na yan. Okay. Kasi po, meron po nagpapadala ng mensahe na humingi po. Baka po sinasabi po na baka pwedeng pasabihan yung Army na baka pwedeng lagyan ng detachment doon sa lugar. Are we thinking for that possible action po, sir? Or sa ngayon, hindi pa po talaga ganun kakailangan po? Actually, yun din ang gusto sana namin. Kaso nga lang, may limitasyon ang ating Armed Forces of the Philippines. So kung merong makikipag-collaborate ang ating local government, pwede naman sila mag-request for the training ng Special CAA, but it means sila yung magsushoulder ng other provisions para doon sa Special CAA. Okay. Dahil hindi lahat kayang i-cater ng pondo ng Armed Forces of the Philippines. Pero kung titignan po kayo po mismo, is pwede po palang ganun po, sir? Yes, kung magkakaroon lang ng memorandum of agreement ang magkabilang panig, na papagbigyan din naman ng high headquarters. But for the meantime, ang talagang hinahabol sana namin is maging active yung ating barangay task force in ending local communist armed conflict. Dahil ang mas nakakaalam na nangyayari sa kanilang mga barangay ay yung mga barangay officials kasama ang barangay captain and kanilang mga tanod. So, kung buo talaga sila na nakikipag-collaborate sa atin sa Armed Forces of the Philippines and sa local government ng kanilang mga munisipyo, madali nating masusundan kung nasaan talaga yung grupo ng konti na lang itong grupo na to. Para na lang silang makakarayom sa dayami. Kaya the more na dapat makipagtulungan ng community sa amin. Opo. Tanong lang po, anong unit nga po ng Philippine Army ang naka-enkwentro ng mga CTGs po? 15th Infantry Battalion. Okay. Isang battalion lang po pala, sir, na doon po sa Southern naka-assign. Actually, nagdala ako ng ilang mga miyembro pa ng 47th IB para mapagtulong-tulungan na nila yung paghabol dito sa grupo ng Southwest Front. Opo. So ano po yung ating gustong ipahatid po na mamensahe sa residente po dyan sa upper area ng Sipalay at Kawayan po, sir, especially ngayon po na patuloy pa itong operation po ninyo? Ang lagi ko lang sinasabi, trabaho ng ating Armed Forces of the Philippines ang may stop or ma-prevent na itong grupo ng New People's Army. But trabaho nating lahat, ng lahat na sektor ng ating society, ng ating local government, ang pagsugpo sa tatlong grupo ng CPP, NPA, NDF. Kasi sa bawat combatant ng New People's Army, hindi yan magsusurvive kung walang supporters. And these supporters are coming from their masses na patuloy pa rin natatakot or bulag na sumusunod doon sa mga hinihingi nitong mga NPAs na to. So, kailangan pati sila makipag-collaborate sa atin at makipagtulungan para may stop na ito. Ang hiling ko lang, doon sa mga miyembro nila na baka nabubulag lang or hindi lang hinahayaan ng kanilang mga leaders na mapakinggan itong mga pag-uusap natin ganito, sana makaabot sa kanila na bukas ang ating gobyerno para bigyan sila ng ayuda
kung magbabalik loob sila sa ating gobyerno at isusurrender nila ang kanilang armas. Sige. Sir, thank you po sa time na binigay nyo sa Action Radio, sir. Palagi po kayo nagbibigay ng panahon para po sa mga karagdagang update po. Magandang hapon po, sir. Magandang hapon at marami ring salamat sa inyo. Apo. Action Reports, Afternoon Edition. Brigadier General Leonardo Peñas ang Philippine Army ang commander sang 302nd Infantry Brigade sa update makakson sa enkwentro nga nagluntad ra mismo sa Southern Negros. To be exact, the first encounter happened sa barangay Talimandaan sa Banwa sang Kawayan. Ay kaduhang enkwentro nagluntad sa Sitio Malipayon sa Banwa sa barangay San Jose sa sulad sang Sipalay. The more or less 5 to 20 ka mga members sa NPA ang nakengkwanto diri sa 15th Infantry Battalion and mga kaakson na may ara kuno sila na recover dito ng mga gamit sa mga rebelde. And according diri sa iya, isang confirmed nga pilason nga miyembro sa Armed Forces of the Philippines. Actually kay ina sa aksyon na BBB ginpadalatang mensahe and then gin-confirm naman o ginlawag man ni Action Rex kay ina si Private First Class Rojas nga 25 years old na karon ginabulong sa ospital pero according diri kay Sir Peña yara na sa stable na kondisyon. To make this one fair, we are also waiting for the official statement nga ipagwa sa CPP-NPA regarding sining nagaluntad ra no nga ginamo sa Southern Negros. Ano diring ila naman yung pagpalayag, ano din nga bahin maka-action. To make our presentation fair, we are also waiting base may makapadala no sang update diri in any other form or social media platforms that we have. Diri sa Action Radio Bacolod, they could access it everything. No, para man na mabatian naton ang tanan nga bahin because in Action Radio, we are always fair and square. Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:37 na mga kaakson. And because 5:37 na, ari na ta. Diri kita mga kaakson no, Santon Plus Gold. Ang Santon Plus Gold may ara sa mangosteen nga isa ka powerful antioxidant. Ang antioxidant. Salamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin diri. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa siyudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Action Radio Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Kaya ano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong ng vitamins sa mga bata. Amo naman damo dito salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radio Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa siyudad sang Bago. So,
una nagapasalamat ako sa Action Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Action Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa atipan sang akong mga tao. So again, may agakag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailong. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo di sa amo. Amo lang gyapon sila. Regarding sa Action Radio Bacolod, pasalamat din sa LTO nga ginatag sa among hatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga salamat nito nga yung patigayan ng mga activity together sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat gid sa Action Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Action Radio Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Sa liwat no nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kalubihan 2. Labaw sa tanan kay Kapitan Ay kung sa iyang mga kaupo nga mga opisyalis kag sa tanan nga mga doktor nga karon napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amon diri. Sa liwat may And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Action Radio Bacolod, Nurse B. Afternoon dira no kay Ma'am Elizabeth Gamala. Good afternoon, Action John. God bless everyone. Si Ma'am Imelda Madrigalejo. Ma'am, good afternoon ha. Naga-monitor gate. Si Ma'am Naisel Cabarquil Bawiga. Ang baliara sa Kunusubong sa may Cadiz City. Mayang hapon, Sir Doy Arthur. Good afternoon man sa imo dira. Araman si Sir John Ray Lacaron. Naga-monitor sa aton nga pagpangalagan. Happy birthday lang sa in-law ni Ma'am Ana Sinoro nga si Mariette Sinoro Bunda. Hey! Jose Mongcal Torilla, good afternoon. Watching live from Binalbagan. Good kayong balita tapat kay Binalbagan. Si Toto Alarcon Araneta, may hapon Action John. Gaulan ko sa mahinubaan ho. Aba, gabunok kung ulan sa Southern Negros gali. Sa may Cadiz, magalumon man kunong panahon. Action Radio Philippines Standard Time mga ka-Action, las 5:43 na. Aksyon John Diaz sa Action Reports Afternoon Edition. Matapos maka-aksyon naging kayo ang dalanon kagang pagpasemento mismo dira no sang dalan sa may barangay Biao sa Banwa sa Binalbagan, madamo nga mga local tourists ang nagakadto sa lugar. Labi na ang mahilig maka-aksyon mag-journey o kung mag-venture or even ang iban, mahilig maglagaw-lagaw bala, magbulo bisikleta, magsakay sa motorsiklo, sa iban pagid nga aktibidad. Labi na ang mahuyugon nga maglantaw sa manami nga views sang aton nga palibot. Karon maka-aksyon madamo na nagakadto and madamo sang policy nga ginapatuman sa nidiri. May mga update mga ka-aksyon nga nagasiling na may ara na ko sang ticket dra pero ina ginapanginwala sang local government unit. I-check naton kamusta naton ang area sang barangay Biao sa Banwa sang Binalbagan. Ano nagakatabo mga ka-aksyon, ano din mga
mga pagpatag sa local government unit. Ulamon ta ng tiyempo ni Aksyon VJ Apasible, gikan naman dira sa Quinto Distrito. Action Reports, Afternoon Edition. Aksyon na VJ sa detalye sa report. Mayong hapon please kamen. Mayong hapon, Action John, live kita karon diri sa may bahin sang banwa sang Binalbagan sa sining mga tinion. Kung sa din Action John, ginaklaro sang local government unit sang Binalbagan nga wala sang mando kon order ang tagdon manahan no sang Binalbagan LGU nga wala no sang entrance fee ang pagkadto sa bahin sang sitio Hermit sa may barangay Biao, banwa sang Binalbagan. Ini ang ginpahayag sang lokal nga gobyerno sang Binalbagan pinagi sa ila nga Facebook page matapos nakalabot sa ila sa iya nga igkalupangod ang pinagkamabot sa delegasyon nga may nagapanukot no sa entrance fee dira sa may bahin sang barangay Biao sa banwa sang Binalbagan. Samtang ginpahayag diri ni Councilor Manfredo Cesar ang chairman sang Committee on Environment nga iya igapausisa ang ining nasambit nga report kag ini ang nakatalana man nga igatalakayon niya sa sesyon sang konseho. Dugang padiri Action John sang konsehal nga may nagakaigo nga penalidad ang sinuman nga mapamatud-an no nga naghimo sang sining pagpanukot ra iya sa may Hermit Mountain no. Dugang pasang konsehal Action John nga ti igapausisa niya ni sang matulit agud nga ti mas mahibaluan pagid na kung sino kanday sino ang involvado sa diri Action John kay nagapanindugan ang Binalbagan LGU nga libre no kag wala sang bayad ang pagkadto dira sa may Hermit Mountain sa may barangay Biao kay according sa pila ka mga aligasyon Action John nga may nagapanukot dira nga tag 150 pesos. Kaya mo no kaina nag-post sang isa ka public advisory ang bahin sang Binalbagan Binalbagan LGU kung sa diin no gina-encourage nila iyang publiko nga mangin vigilante no kag i-report sa ila sining nga talatapan ang sinuman nga magapanukot sa ila at iyon nga nagabisita sila iya sa may sitio Hermit o kung mas kilala bilang Hermit Mountain dira sa may barangay Biao sining banwa sang Binalbagan na in fact Action John we've been trying to connect with Sir ang tourism officer si Sir Ismael Gicangao pero as of now Action John negatibo pagid ang iya sinilinya sang komunikasyon and ginaulat-ulat pa ang mga updates sini sa bahin sang Binalbagan Council samtang mo nang pasiguro sa aton sang konsehal ang chairman sa Committee on Environment ngati iya ini katalakayon sa ila sesyon agud ngati mas matutukan ini bangod si isa ini kadako nga violation because may EO nimo ang Binalbagan LGU nga nagaproteher no sa sining Hermit Mountain dira sa may bahin sang barangay Biao Action John. So far Action John no ginaulat-ulat pa ang mga pahayag no a further statement sang Binalbagan LGU angot sa sining aligasyon nga may pila iya ka mga nagapanukot dira sa may Hermit Mountain bilang entrance fee Action John. So bot sa mga Action VJ, hindi sa matuod, wala gid man may nagapanukot or wala gid man sa may nagabayad man digto. Base may nagbayad na babala? Ang actually Action John kinausisa taman no kumbala ini ka matud na report pero ang pahayag diri sa aton sang local government unit ila ini karon nga barga usisaon kumbala matuod ini nga report may nagabayad gid man kag kung sino Action John ang involved nga mga personalidad Action John kay may mga aligasyon dati kung magkadto kadira kuno sa may bahin sang sitio Hermit may nagapanukot nga entrance fee Action John ginaklaro no sang Binalbagan LGU nga wala sila iya naghatag sa authorization kung sino man dira nga mga persona nga pwede nga makapanukot sa ilang iyang pagkadto dira sa may sitio Hermit bangod nagapanindugan ang Binalbagan LGU nga libre kag wala sang environmental fee ining pagbisita dira sa may Hermit Mountain sa may barangay Biao Action John. Okay, so we do hope nga maklaruhan ina kay kabado naman kita if you wanted to help improve the tourism sa inang area, dapat mismo you also give duman lang pagpatag sa mga nagakadto dira kay base imbes na iban magkadto mamban ay may bayad to gali magamon hindi na lang pero at least it was already cleared and kun amugin man na siyang matutuod may ara gid lasang policy body dira labi na in the future Action VJ boats damo gani man sila nga i-improve ang area because damo ang tourist nga nagakadto. Amo gini Action John actually naibalwa naton kahapon nga sa idalom sa Action John sining Mount
Hermit Mountain, may mga kuweba pa na digali action dyan nga pwede pang lagawan sa aton sa nga mga turista. Di mo na, ang pasalig kag pagpasiguro sang Binalbagan LGU nga wala sang entrance fee ang pagkadto sa may City of Hermit. So sinuman ang managapanupot dira, so hindi ka mo magbayad sa ila. Kaya mo ng statement sang Binalbagan LGU nga wala sang authorization coming from them nga pwede nga makapanupot sang entrance fee action dyan sa may bahin sang City of Hermit action dyan. Sige, thank you, good Action VJ. So far, action dyan, namuning nakuha tanga update na gikan sa bahin sang Binalbagan LGU para sa pagpangalagad sang Action Report Afternoon Edition. Ini si Action VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Action Reports Afternoon Edition. Salamat sa report ni Action VJ Apasible gikan sa 5th District. Ang balita ni Action VJ ginadulong sa inyo sang D3 Bayo. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Bongjo Campo, good afternoon dra. May nakapag-monitor diri sa Action Radio. Sir Alex Montesa, abala Biba San Sebastian ay ugali buwas, fiste gali buwas ni San Sebastian, meras ang translasyon nga padigayunon, alin dira sa may magsungay, makadto diri sa may plaza publika. At least mayo na kay ibang nga religious and faithful matambong gina. Ma'am Georgia Galgasiran, abtan na lang kuno Chinese New Year pero ang road repair sa Raneta wala pa gid matapos. Hostogin ina, ma'am, no? Nag-New Year na, nag-Chinese New Year na, way katapusan. Kay Ma'am Vanessa and Doc Matt Mayo, good afternoon. Kay Ma'am Jinky Dialagdon, kay Ma'am Nida Bellote Olarte. Thank you so much, Gid. And kay Sir Alex Montesa, may hapon na. Ma'am Sir Allen Louie Himoteya, good afternoon. Action John ga monitor sila kuno sa Kaliling Kawayan. Tamyayo lang da sa Carlota, Family Himoteya, always gid naga-monitor sa aton nga pagpangalagad. Ma'am Julie Militado Patrimonio, good afternoon sa Barangay Singkang ni, taga Singkang dra, may hapon sa inyo tanan. Ma'am Rochelle Fulgencio Susana, may hapon man. Araman si Ma'am Christine Menyes Villalobos. Rizal Balsimo, good afternoon. Si Ma'am Nancy Balsimo, sundanay gid sila, greeting ba? At Tia Kim Eriman, good afternoon man sa imo dira kag sa imo nga kaupdanan. Marialyn Bilara Culbe Lumbo, may hapon sir, ga monitor sila kuno sa Sitio Bandirahan, Barangay Trinidad sa Gilngan City. Maria Lenny Guanzon Hulagay, may hapon sila ni Benji kay Lin Manong ya sa Sitio Olimbo, Barangay Nahanunga sa Banwa naman sang Hinigaran. Naga-monitor gid sila, no? Si Sabrina Balsimo, may hapon. Good afternoon, kamusta dira? Rhea May Ladyo, may hapon man. Ara man si Sir Melvin Peñafiel. Wala gid nagapaulihi si Ma'am Inday Blasa. Nagingagaw man, no? Ma'am Terry Vergara Sancho, good afternoon. Ma'am Rachel Noblesa, may hapon. Monitor sila kuno sa R&R Rice Mill sa Barangay Anahaw. Di ng R&R Rice Anahaw, ma'am. Okay, nigaran. Ma'am Connie Laparan, good afternoon. Tamyaw na kuno family Laparan, Labaniego, Torbila, kag Isparisha. Gatamyawa si Mama Connie Laparan sa Barangay DSB, sa Barangay Pandanon DSB rather. Psych Aldaba Fortuno, good afternoon, dira sa imo. Araman si Sir Philip Abalonsagay sa Japan. Sir, good afternoon, ha? Sir Joseph Lamera, good afternoon. Digto kami gapon, wala sa may bayad o may pagkapanukot digto. Aware lang sa basurang hindi paggalaptahon para limpyong palibot. Thank you, Doc Marisa. Yes, Doc. Thank you, Doc Marisa Vitalia. Ikaw na muna, magpapawala lang tagani. Ma'am MJS Candido Hildore, good afternoon. Si Ma'am Novi Magapan na naga-monitor man sa ating pagpangalagan. Araman si Sir Otay Benedicto, naga-monitor sa Victorina Heights sa Barangay Mansilingan. Action Radio, Philippine Standard Time, 5:54 na. Action Johnny Diaz, balita na patas. Kag inyo na batiyan na kabusan nga pagpangalagad sa ato naman nga panutuntunan Action Reports Afternoon Edition. Webes kita nga presentation January 19, 2023. Buwas until Saturday, si Action Eric Magbano naman ang inyong mangin kaupod.
Salamat naman sa itong patulto na Vara Patrol with Action Zil Minardo, back to back dira, kay Action Ninyo Bugina. Ato ng News Center pang Webes ng edisyon, Action Dale Salazar. Dili naman sa studio ay Master Control sa Turmania Technical Side. Mabod nato ng puwersa ni Action Henry Espolgar, kag Action Christian James Binares. Standby na sa Action Balita Evening Edition with Action Dale Salazar. Kakaroon sa Action Firing Line with Action Marlon Genovea. Pasensya gid sa mga mensahe nga wala nato nabasahan. Sa pila ka mga balita nga wala nato nalabutan, bantayan karon ni na with Action Marlon kag sa pila pagid ka mga news and public affairs program sa Action Radio. Sa akin anda akong inyo alagad sa kanginan, Action Jan Diaz nga nagasiling ang katapo sang media. Magaserbisyo sa inyo sa tions ng kalipay kasubo umano kon kabudlayan. Hindi niyang panghampang ang amon ang kamatuoran gid lamang. Good luck Philippines. Peace to the whole world. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.